Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ang pilason nga naglakip sa isa ka katapos ang CIDG Bacolod sa nagluntad nga gun buy-bust operation nga nagresulta sa isa ka shooting incident kainasang aga. Ma-report si Nico Delfin. May agsik sang dugo ang kwartahan kag sulod sang SUV nga ginsakyan sang katapos ang CIDG Bacolod matapos ang naging madugoon nga buy-bust operation nga nagresulta sa shootout sa Circumferential Road sa Barangay Takuling kainasang aga. Tatlo tanan ang nagkalasamaran. Nalakip diri si Police Corporal Ray Silvestre nga katapo sa mga operatiba nga nagpatuman sang gun buy-bust operation batok sanday alias Michael kag Alex. Nang-ari ka mo doon sa natabo? Why? Magwala ka makatabo. Suno kay Police Major Chris Artemius Divaras, hepe sang CIDG Bacolod, natukiban sa mga subject nga pulis ang ila nakatransaksyon gani nagpukutay sa sulod sang SUV sanday Silvestre kag ang subject sang buy-bust nga nagresulta sa pagkaigo sang bala sa kamot sang pulis. Masunod na nga nagtiniruhay ang magtimbang nga bahin nga nagresulta sa pagkaigo sang bala sa tiil kag abaga sang duwa ka mga suspect. Natabo na kitang kuhan transaction. Na-consummate na ang kaso ng amo na ng laban ng suspect sa tunog niya na. Bali sa sulod, sir, sa Sulod sarap sa ng lakyan, kanan. Okay. may close up ang kuhan. Nagka-commotion. Sa bag sa mga suspect na recover ang isa caliber 45 pistol, caliber 9mm pistol upod sa tatlo ka mga magazine kag mga bala. Na-recover man sang pulis ang motorsiklo sa mga suspect nga ginaligar imbulbado sa gun running activity sa syudad. Ang isa kay alias Alex, dala-dala niya kanya. Iya gina personal. Ginasakbit Ginasukbit niya. Civilian na sa civilian. Sibilyan na siya pero daw Gun running ang business ni sir? running, oh. Lunsay nagapabulong karon sa ospital ang tatlo ka mga nasamaran sa shootout. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.